Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina. Sa subong, ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Bayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatan-on radio program diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Karon nga adlaw Setyembre 20, 2020, programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday, Aksyon Eden. Sa baka-aksyon naton, live kita diri sa studio sang Aksyon Radio Bacolod. Karon nga Domingo nga adlaw, Aksyon Eden. And another episode naman sa aton sining pagpangalagad nga nagahatag sang entertainment, information, kag inspiring nga mga story sa mga young people naton diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental. Yes, before anything else, Action Dale, 96 days to go before Christmas. Merry Christmas sa aton tanan. Kaya mag-umpisa ng September, Action Dale, Burr months, ga-celebrate na niyang Pinoy. Correct, Aksyon Eden. Karon nga may ginapangatubang pakita nga COVID-19 pandemic, isa diri sa hangkat amo ang sabahin sang business sector, Aksyon Eden. Kung paano makasurvive ang ila sining negosyo samtang may ginapangatubang kita nga coronavirus ng isa ka hangkat gida para sa sini nga sahi sang sektor, Aksyon Eden. Paano ka bala makasurvive sa imo sini nga negosyo bisan nga ang mga tawo nagapabigado kadamo sang naapektuhan kag kun bala paano ka sige hapon makaganyata sa imo sini nga mga customers para mapabilin nga hindi kaya bala temporarily nga mag-close down ang imo sini nga business kundi sige sa gihapon, Aksyon Eden. Correct, Action Dale. Speaking of business, no, ano ko lang daan, happy birthday sa pinakapisan kag businesswoman man nga kilala ko. Happy birthday Tita Susan Delgado kag Tito Kaloy Delgado dira sa may Alihis. Happy birthday. Happy birthday, Alihis sa Bacolod or sa Valladolid? Bacolod City. Alihis, Bacolod. O kami raman sang Alihis sa may banwa sang Valladolid. Anyways, Aksyon Eden, karon nga may ginapangatubang kita nga COVID-19 pandemic, mayara sang panibag-o nga pamaagi para magbaligya sa mga items kag merchandise. Correct, Action Dale. Example ano siya. Sige, sample. Okay guys, thank you for watching. We are live now. Paliwag lang ko share yung tapos kung hindi niyo lang ko i-report, hindi lang ko pag-i-report sa Facebook, hindi niyo lang ko pagtanaw kung hindi niyo gusto. Ariyo, siya alcohol. Ipatalikod lang. Basta malayran. Alcohol, pamain please, pamain. Ano siya, 520 lang, plus shipping, by 100. Sige, pamain lang, pila na siya ka ml. 70% solution ni siya, guys. Yung gamit ko namin, gini siya, mo ni siya. Pamain ko sa Bacolod area lang, kung free delivery. Alcohol, green, 500, mine. Kung gusto nyo, pauna-una lang, please. Butang nyo lang
Alcohol green for 100 mine. May mga code action na Eden. Yes, perfect. And mayara man sa mga entrepreneur no sa social media nga dapat sa ulihi may mga ara sa mga freebies action na Eden, like for example may mga load share nyo ang ining live video kay at the end sa atong sining live selling mayara sa kamo sang chance nga magdaog sang 500 pesos worth of load. Sample. Okay. Dapat masample ka man. Please do like and share sa sining video kay mayara kamo sang tsansa nga magdaog sang 500 pesos worth of load. Ano man ang inyo sining SIM card, 5 ka mga swerte nga mga sharers naton kag likers kag ang naga-monitor ang makadaog sang 500 pesos. So bali mayara kita sang 2,500 worth of cellphone loads. So like, share, and of course hindi man magkalipat nga basi may mauyunan kamo, please like lang kag pamay na lang. Pamay. Dapat action deal may kagidaya ng sample balati kung binigyan mo mga apparel imo da mga clothes imo nga baligya na may mga isuksok may sample ko na. Go sample please. Dapat tindugan mo gida. So may kita diri sang jacket pre-love mga ka-action na 1 month pa lang ini siya na usar. So this is my favorite jacket. So perfect ini karon nga mabulubugnaw nga shampoo. Barato lang mga ka-action Gin baka ko ni last month sang 1,000 pero bangod pandemic karon ayo kamo 200 pesos dako nga discount once ko pa lang ni siya na usar. So pamain nila ang atong sininga code is jacket jacket. Ang atong sininga code is jacket color blue 200 pesos pamain free delivery within Bacolod City kagang shipping naton outside Bacolod City 50 pesos lang mga ka-action. Okay, may nag-mine na. Okay, jacket blue for 200 pesos. Congratulations kay John Alimusan sang Regent Pearl Home Subdivision. Sige, imo na ni sir. Yours na ni ang jacket color blue for 200 pesos. Perfect! Pwede na si Action Dale mag-live selling. Watch out nyo ba si Action Dale? Tapos ni sang aton nga istorya. Basi malay mo, mainganyo kita tanan Action Dale. Okay, ready na ang aton sininga guest. Ginapa actually. Tika namin man Action Dale, isa ini ka the opportunity man kay mahambal sila nga wala nagavary na subong ang sa edad kung mag-intra ka sa business world nga ginatawag Action Dale. Kay ang ato ni na guest subong kilala ko ni siya Action Dale nga dugay na ni siya actually nga kung ano na lang bala una mga ginapang baligya hasta nga naging successful Action Dale. So, hindi na Action Dale pagpadugayan pa. Ang aton sininga guest sa pagpakilala para madamo siya sang ma-inspire sa subong man nga adlaw. Okay, so live via virtual interview. Ari kami sa studio sa Action Radio Bacolod. Ato siya sa sining Balay Action Agency sa diri kami barangay sa Bacolod City. Welcome nato ng sa young entrepreneur. Introduce niyang sining kaugalingon. Good morning kay Miss Francine Del Castillo. Ma'am Francine, good morning and welcome sa Action Radio Bacolod kag Tingog sang Pamatan-on radio program. Hello, good morning, Action Girl, Action Eden. Kung sa panagalan pa ako sa pamati, good morning, Yes, Action Eden, nabatian naton ang tingog ni Ma'am Francine. Ara na makita na siya naton sa aton siling motor via Facebook Live. Ma'am Francine, pwede mo ma-introduce ang imo sining kaugalingon, taga diin ka, ano ang imo sining nga nickname nga comfortable kang nga tawgon, kag ano sa karon ang imo sining nga ginabisi-bisihan ilabi na nga COVID-19 pandemic. Go ahead, Miss Francine. Hello everyone, I'm Francine Del Castillo. I'm nag-graduate ko as BSBA Marketing Management student. Taga Bacolod kids ko. So, sining pandemic, ginabisihan ko ang ako nga online business na ginaobra ko siya working from home. Miss Francine, pila na gani ang imo sining edad kay ikaw good example kagid sa mga young people nato na nowadays nga at young age mayara na sang kaugalingon nga business nga ginapalakat. Action there, I'm 22 years old pa lang. So, wow. I started from business and I was 16 years old.
Too young Action Eden. Sang 16 ka Action Eden, anong ginaobra mo? Pasaway? Gapik ko, Kuya Action Del. Gapik ko. Gapik ko pa, Kuya, 16 years old ko, Action Del. Pero siya, grabe ka business-minded, no? Subong ko lang actually na balaan. Nga 16 years old siya, nag-start na siya gali Action Del sa business ni. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, for 7 years. Oo, Action grabe. Eden nga pag-negosyo. Miss Francine, take us back sa sining nga mga tinion, 16 years old. Ano gid ang pinakauna-una mo nga business kag paano gid ginsuguran kumbaga sa mga company Action Eden? May history na mo. History, vision, mission sa isa ka business. Pero on your end, paano nag-start ang tanan-tanan? Nag-start ko tanan-tanan, kay damo-damo ko dala clothes, like mga duwag, bidro ka kabinet. Kasi nag-decide kung maibigay ko sa tanan. Since para maka-generate ko dala kapital, student, pero ako wala. So dito mo nakadako ang kapital. So ginimo ko is gin-post ko siya online. Pero that time, sa Instagram ko siya gin-post, kay ang Facebook, hindi pa ginaamo na bila kasikat. Diba? Daan mo na siya. Nakibot ko, madamo-damo, nagbakal. So, paubos siya. In 1 week lang duro. To ang nag-started. 7 years ago, Action Eden, ang matuambal ni Miss Francine, hindi pagyatuman ka sikat no ang social media kay una niya nga gina-post sa Instagram. Like mo na Action Eden sa mga vloggers naton, before no may mga videos na pero wala naton nahibaloan na nga may ara galisang pamaagi para maka-income kumbaga do ka pioneer ni no ining pagbaligar online selling ni Miss Francine 7 years ago. So Miss Francine, aside sa mga clothes, ano pagid ang imo sining ginabaligya na sa public? Actually, damo-damo. Ganyan action din. Doon mo halos, pero tanan mo paligyan ko na. So, mas clothes, and support, and sa cosmetics, sabi mo, business, tapos, let's business, may bugas, kung ano lang, cash accessories, doon tanan-tanan lang din, di ka pwede ibaligya, bala na aggressive na. Curious lang ko, Miss Francine, pila ka mo ka mag-ulutod and din ka mo galing nga barangay dili sa may Bacolod City? Barangay 40. Oo, bali duwa lang kami mag-utod, bali ako ang manggod. I see. So dako gid nga bulig ang imo sining kurso nga ginkuha, it's marketing sa imo sining business. Kumbaga ang apat mo ka tuig sa kolehiyo, na-apply mo gid ang mga strategies para maging successful nga young entrepreneur. Yes. Actually, Action Bear, abi ko gani, ang marketing na course bala sa office, nang bigyan mo work, wala ako kabalo nga pwede, gali ka business. So, uli ko na nabalaan nga pwede, gali ka business, so ako na. So, God will, siguro nga marketing ako, naging ko nga course. Pero Miss Francine, gusto ko lang mamangkot, sinogid bala, aside from kay kadamo, si mo sang bayo, then start ka sang business, sino nag-influence kid sa imo nga magpadayon, kay 7 years is no joke, Action Del. Ang iba nagasulod sa business, after a year, after months lang ganing iba, nagastop, bangod nga wala naga-prosper. Pero imo ya Miss Francine, ano ang motivation mo, kag anong nakita mo sa diri nga field, kung nga nag-continue ka? Ang motivation ko, girl, is mira, dito ako nga goal. Ang munang pa-motivate sa akin everyday to work hard. Na hindi ba lang mag-stop, biskan ano ka budlay. So, sa business, kinanlan, kaya consistency na 1 year, 2 years na work hard, it will be worth it, man. Miss Francine, ano ang mga things nga imo sinigin consider antes ikaw nga nagsulod sa negosyo 7 years ago? Balado ka trial and error lang? Or from the time nga nagsugod ka, ginseryoso mo na? Or do ka trip-trip lang? Ano ang imo sinimagin consider nga mga butang? Actually, na-learn ko siya sa school na ang gina-consider kagid ang 4 P's of marketing, which is the product, the price, the promotion, and the peers. Di ba usually, as mag-business ka, ano ako, ano nga product? So, ako na-come up, which is something unique, something new to market. That time, something new dito sa market, magbaligya cosmetics sa online. Kaya usually, makita ka lang siya sa boutique, damo na ba na, hindi pa uso sa online.
So, ano to, ng first step ko. Second is the place. So, kung if you're doing online business, ang perfect place, ang perfect platform is the social media platform. So, first is Instagram, pwede ka nakabaligya, or Facebook. Or susubong, pwede ka nakabaligya sa Shopee, sa Lazada, so, na siya. At the third is the price. So, ang price is depende sa imo nga target market. Ang ilang, i-check mo ng ila buying capacity bala. For example, the imo target market is the student. Siyempre, ang price should be budget-friendly kay student pa lang sa na. So, ang number 4 is, ang very important, is the promotion. Is how you promote your product sa market mo. Through Facebook, Instagram, word of mouth, amo na siya bala actually. Sa tanan nga mga ginpang mention mo, Miss Francine, ano ang nangin papel or nangin support system sa imo sining family members, especially ang imo sining parents nga at young age nagrisgo ka na nga mag business? What was their very first reaction sang nangin tuloy-tuloy na ang imo sining negosyo? First, makabin sila balado ka sideline ko lang. Doon number do ka part-time lang be. Tapos, ano to, after graduate, o nagkapindog, nagditi akong store, kung seryoso ko naging akong parent, akong papa, very supportive mind. Tapos, gintaan ko ni papa, isa ka space, very, bala sa building naman, para magpatindog sa ako, na mga nabutpit kanay. Tama na, very supportive. Sila, pati ako, mga tita, very supportive mind. I see. Friends, ano ang o kung sa ano ko na stage na budlayan sang ginumpisahan mo tukod ang imo sa ning business kay di ba action deal may ara na stages mo sang gasugod ka pa lang tunga-tunga na nagaginansya ka na may ROI ka na sa diin dira nga stage ka nga nabudlayan. Siguro, kay that time, school pa ko, very budlay ang time sa mag-build up niya. So, malakit kanyaga mo na lang, build up mo pa, kung very budlay, kaya sila pa ko to that time. So, budlay, mag-balance between school and business. So, kasubong, learn ko naman tanan-tanan, mag-balance ko naman siya. Kung baga actually din daw nakapat niya na tanan no kay mga initial years or first 2 years abi do ga-adjust ka pa mo especially nga nag-eskwela ka budlay nga nag-eskwela naganegosyo do ka divided ang imo sining attention now nga nakagraduate na siya mas tutok kag focus siya sa sining business. Correct in action Dale. Kaya syempre, kabalo, gin-share niya, nga nag-eskwela pa lang siya, nag-start siya sa iya business. So, limited man action Dale, no? Ang iya target, bala, nga baligyaan. Kaya syempre, student, mga estudyante, man iya mga baligyaan, abi, or mga teachers. Kung students, limited lang man ang resources, ang money. Ang teachers, syempre, may support man kis, pero nag-abot bala sa stage, Francine, nga, doon nahuya ka, kahit tungkol nga is, may iba na action deal mo nga, correct. Nahuya ka bala, tapos at the same time, nagabaligya ka, kay basi bala, kasi iban mo friends, ay, wala siya ginasuportahan sang parents niya, nga nagapangabuhi na siya sang iya. Nung wala, man gid na nag-abot sa nahuya ko, siya, ang nahimo, dahil ikal man balahaw, kapamaagi, kapos, may makahelp na ako, nakasasin ba ako, ako parents, makahelp ba sa other people, na, that's why wala akong nahuya. Actually, mag-post sa Facebook, diba? Ang iba nahuya, like hala nga, post sa Facebook, baligya-baligya, mahal mo na. Damo gid action iden ang nakarelate si mo sining magin pang mention like karon nga COVID-19 pandemic may mga workers, employees nga gin retrench sila sining nga obra nagapangita sang pamagi kung paano sila maka-cope maka-survive sining COVID-19 ang iba na nagaduso-busong kung balasudlon man ang online selling nga ginatawag sakto tang bali Miss Francine wala dapat sang ikahuya as long as legal ang imo sining nga pamaagi para maka-income kag makaganar action iden. Yes, correct action Dale. Gusto ko na lang gali ipamangkot, no? Angot sa diri bala kay ginasturyahan ta naman gidang online selling. Francine, anong ginhimo mo sang nag-mandate from the national nga ang mga online business anhan man i-tax bala action Dale. Ano ang natabo o kun paano mo ni paano mo ni gin process man sa imo sining nga business?
Sa ako lang niya ha, kay iban, di mo online, hindi makita mo na kadako, ma-income. Doon, enough lang bala sila nga, di taksan, di sila, kung iban sa mga business dako na gani, wala man Japon niya taksan, kami mga online seller na tsaktuhan ng ginaganan, aga-aga, do ka mo na malahara, sa ako na opinion. Miss Francine, solo kang simusin nga negosyo or meron ikaw sang business partner? Ay, sa mayroon ako cosmetic business, kasi ako sa clothing solo ko na siya. Pero may nag-help sa akin sa kapital, bala. Nagpahulang sa akin kapital, kaya mo na. Alam mo po, upcoming tani, business, na tani, masugod na kami galing sa COVID, na-delay na siya, partnership na sa tani. Kaya gusto ko mag-explore ang solo partnership, tapos next step is the partnership. Ang mga products actually din ni Miss Francine, cosmetics, clothing, mga accessories, pang babae gid. Meaning, mabalaan mo na nga ang tag-iya is babae. Kung ano ang mas lapit bala siya nga tagi-pusoon, amo na. Kaya usually amo na mo, kung hindi mo yung hilig, yung ama business ka, abi, di ba? Correct. Kag, Francine, ma-ask lang ko, kay damo actually nagahambal man. Kasi syempre, nagapamangkot-mangkot, mataksyon deal mo, kay gusto taman mag-intra bala sa business. How true nga dapat mag-business ka kuno, daw hilig mo. Daw kabalo ka bala sang flow, nga para hindi ka na mamag-uhan. Yes, dapat mag-business with Action Eden. Dapat ang gusto mo gid na product. Kaya syempre, para ma-motivate ka man bilang magbaligya. Hindi ka man magbaligya mo na nga product. Tungod kay test mo na, natistingan mo na, hindi ka na huya mabaligya, di ba? Miss Francine, ano ang mga risk kag hardship nga imo sinin nga na-experience? May mga butang ka ba lang agin set aside for a while para lang mag-focus sa imo sining business? May mga tawo ka ba lang na kompromiso para lang magtutok sa imo sining business? Tell us your story. Ang risk about business, una-una, ang capital, magpagawa ka kwarta. Damo-damo na what if di hindi magbalik akong capital, what if di ma-predict. That's the time mo kinanlan, mag-take risk. Kaya kung entrepreneur ka, risk taker ka dapat. Tapos kung mga hardships ko, kaya think ako gibalik na manage akong business, hands-on, di ko, wala, gid ko masyado tao. Siguro may manughakwat doon mo lang na base. Ako gid personal ka post, model sa akong ng mga bio. Siyempre, medyo halfway siya. Ako pa nag-take pictures. Ako pa nag-pack ng orders, ga-answer inquiries, ga-set sa mga deliveries. So, amo na, abi nila, ang online selling, hapos lang, like, click ka lang, ma-post ka lang. Pero if you think of, at the back of it, bala, amo na siya ang kabilayon, ang hardship ng mga online seller na kulang pa ang 24 hours para mag-ubra kami para lang ma-process ang orders, mapasunod ang orders, baka amo na siya. Miss Francine, may na-experience ka na for 7 years. I know, may na-experience ka na mga bogus buyers, action deal. Paano mo na sila gindil? Or nag-abot ka bala sa time, same sang ibang action deal, nga gina-post sa social media, nga beware of this person. Though, naglambot bala sa time, nga gin-post mo ng itsura na sang bogus buyer para ma-aware man ng ibang nga tao. Kung bogus buyers, wala, gid-gulo. Pero I think, ang namin mo, Action Eden, enjoy the service. Like, mapa-reserve, tapos hindi kwaon. Actually, damo-damo, lagi ko na ang encounter. So, subong, very strict, gid po sa akong rules, na once mapa-reserve ka, no cancellation. Siyempre, wala Action Eden, kanugon, mabalang ng effort ng online seller nga, siyempre, gid-pack na imo orders. Tapos, ready to pick up na, per the time nga mag-meet up, i-cancel ang Japon, di ba? Bukalain man. So, ang ginahimo ko sa mga jolly service, wala kung hindi nagigpaon, actually, ginatabayan ko na lang. So, next time, siguro, hindi na lang sila pa-orderon. That muna. Tapos, i-move on na tayo. Kaya para good vibes yung dapat. Kung negosyo, di ba? And of course, dapat stress-free kita samtang nag-negosyo Action Eden.
Kaya wala labot nga kadamo, ikaw sang ginausal, ginahikot. Like ang iba naga-bubble wrap. Oo, ginaputos pa na Oo, yes. delivery, ano oras maabot. Kaga of course, ang imo sining stocks action Eden. Miss Francine, may mga friendship ka na bala nga nagkalago ba? Bango dula nakabayad sang ila siningagin pang order sa imo. Actually, kung wala pa man gid nga nagba bala action din. Siguro, kaya I'm very professional gid when it comes to selling. So, kung friends lang kaya kung nag-order, kasi dapat baon mo gid yan. Kasi business is business. Mostly, ako very frank ako as a seller, balahaw. Kaya may iba na kanina nga naga-interest sa mga live selling. Pero ang purpose nila is manggamo, mine. Wala may mo gina-promote lang. Ang iban nagamay lang pero wala gali sang inugbayad, which is unfair para sa mga entrepreneur naton. Ang punto dira hindi na lang mag-intra kung hindi ka bala interesado kag kulang ang imo sining budget, di ba Miss Francine? Yes, that's correct. Kaya ang iban, they usually action eden, the impulse buying. That's why, kasi duga pa mine na lang sila dalabis kan kulang ang budget. Duka muna. I see. Pero last time, daw naglawigid sa more than 3 hours action Eden. No? Kaya naga-monitor man ko mo sa, sa Facebook Live selling ni Miss Francine. Paano? Internet connection, lawig, wala break, no commercial break, ilis bayo. Ano ang imo sining natabo, Miss Francine? First time mo to mag-live selling? Actually, first ever live selling ko to. Grabe, kiti ako tanong like mga 1 month, na-live ko rin. Siyempre, kaya ako bilang nahuya mo ko bilang mag-video. Kasi wala ako gas mag-amuna. So, grabe, kiti akong prepare, may mga ring light ako to, may basta mga light. Para lang okay, gito sa video, para hindi magburol. So, to, first ever ko, naglabot siya 4 hours, nag-start sa 8 p.m., nag-end sa 12 midnight, kasi Facebook, hasta lang 4 hours lang din yung live. So, ito sa wala kay damo-damo, nagmaay damo, gaing na gaway. Ay, sorry. Sana na si action then, mind na siya, upo yung mother na sinihan. Pero Miss Francine, with regards sa live mo, no, ang internet connection, kamusta man? Wala ba naga-loading? Wala ba sang disruption? Ay, Clara, did you kay kita delay ang mine nila? For example, the action deal, una sila sa screen nila, pero sa screen ko lain ang nag-una. Kaya muna sorry, naging bala sa kita mauna, tapos lain sa screen ko, kaya muna akong kina-consider. Yung carousel na lang balahaw. Ang mga reaction din dapat gali bakas kagid, no? Especially kung barato ang ginapang baligya. Yes, barato ka reaction deal, pero wala ka naka-notice. Damo-damo, Miss Kantag Shin-Shin, na dami, or tag 50. Gadamo, tingom mo. Tingom mo siya gali. Ang importante dira is nag-enjoy ka kag may inugbayad ka. Kag the quality of the product is worth the price. Amo na gina-action deal yakon nga isa man bala, syempre ako gid ko action deal mo, hindi man sila impulsive buyer. Nang kung may kinahanglan ka bala action deal, especially mga amo na may use mo sa everyday mo, ginatanaw mo man kung is 100 pesos worth it. Doon mo na bala action deal. Syempre, may mga experiences ka naman, may mga nauna ka naman bala nga mga purchases sa amo na nga seller. Tigasalig ka naman, kag kilala mo, pwede mo lang siya mahambalan, kung may diferensya, or amo na hapos smooth communication, kag hindi na maglambot sa punto pa nga mag-post na sa social media, magpakahuyan ka pa or pakahuyan mo man siya, ka magsinabtanay ka moderado kalain. Correct action na Eden. Alas 11:30 action Radio Philippine Standard Time. Miss Francine, standby ka dala na si mo sining balay, ma-post lang kita sa aton sining commercial break. And sa aton nga panumbalik pamangkuto naton action Eden si Miss Francine kung bala may mga bad review na siya nga nabaton or feedback halin sini siya ka mga customer or kliyente. Magabalik ang tingog sang pamatan-on radio program pagkatapos gid lamang sini.
na ikaw nang ginapamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Yes, good morning Danay Ashendale, no? Mag-greet kita Danay sa aton nga mga Facebook Live viewers. May Hernandez Estrella and Sir Aljan Rosa Negro. Hello sir, good morning. Joshua Ribuyas, good morning Action Radio. Fidel Togle Ortega, monitoring from Silay. Hambal ni Joshua Ribuyas, nagapamati, gid ko no. Sir Philip Alonsagay, hello, good morning. June Marie Radok, good morning, Action Radio Bacolod. Hi there, Action Dale and Eden, watching from La Castellana. Thank you so much. Merly Gonzaga, blessed Sunday and God bless. Denise Menace, MC. Ano MC man? Arvin Banaglorioso, hello Alvin, thank you. Arvin, thank you so much for watching. Eleanor Guro, good morning man, watching live from Hong Kong. Thank you so much. Rose Guevara, good morning. Hambal ni Rose Guevara, Action Dale, always lang ta smiling face para guwapo. Kag Ma'am Eden, pa-cute lang always para blooming. Sige sir, Prexy Sanchez Rosana, power! S. Martideo Salcedo, good morning man. Alex Fuentes, good morning of course. Hambal ni Ems Aboso, mind-free. Pala mind-free na siya. Kenjo Montaño Prudente, hello! From Thailand, kapung ka. Tahom ka mga tingog nga pamatan-on. Tapos, damo-damo nag-watch. Anthony Jones, Tabulong, Havilio. Good morning, monitor lang sa barangay Inayawan, Kawayan. Good noon man sa mga ka-energy ta. Energy Fans Club, good morning. Thank you so much and happy Sunday. Hambal ni Wendy Magallanes, thank you man. Hello thank you for watching. Maninoy ko Jan Chong sang Task Force Kasanag. Hello, Maninoy, good morning. Merry Christmas. Kamusta ka dira? Sir Junji Liba, good morning. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, thank you for watching. Liza Liboon, good morning Action Radio, watching live from Al-Khobar, Kingdom of Saudi Arabia. Wow, thank you so much man sa mga nagapamati kag nagalantaw sa aton Action Dale. Basta may greet ka dira. Kung may mga pamangkot action India na mga ka-action naton ng mga Facebook Live viewers, i-comment down nyo lang kay pamangkot naton sa aton sining guest. Kung bala may mga inquiry ka mo dira regarding sa business, sa paano magsugod or any questions related sa aton sining nga topic, sa aton sining nga pangalagad karon nga Sunday morning. Kag of course ang Energy Fans Club Action Eden doon nagamat-amat nagidamo ang aton sining nga mga nagidugay man pa tarpaulin na sila pero ang boto hindi present subong ang ilang presidente. Diin ka president. Cancel ka na, evicted ka na. Ma-take over ang vice president. Yes, ma-take over.
Sa mga action nato na search nyo lang Energy Fans Club sa Facebook, kay welcome kamo sa mga officers naton dira. Yes, feeling ko action Dale, si Franz Ralph Del Castillo, brother ni Goroay, ni Miss Francine Del Castillo. Kami na all famous ko, no? Yes. Nagapamati. Gida mo actually, action Dale, sang gin-open up ko ni Bila kay Miss Francine, nagamba siya nga, nagpasalamat siya sa opportunity. Kaya actually, damo, nag-PM ko sa iya, kung ano mga tips nga pwede mahatag. Kaya kung sa Euron, action Dale, 7 years, hindi na yan lahog nga mag-stay ka sa business. Especially nga, hindi iya tayo yun, ang hindi pala stable, I mean, ang tao, may ara nga pigado, may ara nga okay man ang mga ginansya, na inkag, okay na connection deal. Standby, magabalik kita dugay-dugay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala. Alas 11:37 Action Radio Philippines Standard Time, and we are back mga ka-aksyon sa aton sininga live selling, live selling sa aton sininga pangalagad karon nga Sunday morning. Kaupadeng sa kayang entrepreneur from Bacolod City, si Miss Francine Del Castillo, 22 anyos. Sa mga late tuner naton earlier, may pila na kita diri ka mga questions kagin pamangkot kay Miss Francino kag regarding siya sining business kag at the age of 16 dira siya nagsugod sang iya sining negosyo, mga ka-aksyon nga cosmetics, clothing, accessories, kag iban pa, even bugas action iden So amo ni ka business minded ang guest naton subong Domingo sang aga. And earlier ginhang naton ang question kung bala may mga feedback or negative reaction na si Miss Francine ginabaton sa iya sining mga kliyente o kon customer. So karon aton i-check liwat ang linya sang young entrepreneur Miss Francine. Anong imo sina nga sabata kung bala may mga feedback nga hindi nami, and paano mo ginahandle ang hindi nga mga sitwasyon? Miss Francine, go ahead. Hello, Action There, Action Eden. Ang usually mga negative feedback about cosmetics, syempre, iba nila, imagine kaya skin mo. So, kita mag-try sila sa babong cosmetics, hindi sila kasaho. Tiga kakuha ko negative feedback. So, kita ginahandle ko lang in a nice way. Mamba ko, ma'am, kita lain-lain, kita skin bala. So, lang, tagid ipangitaon ang product nga para sa aton nga makasahok ka. So, sa business, the action there, action added, ang very, naman ang negative feedback mo. Kung baga, if na sa business, so, kilala mo lang siya i-handle very nice way. Tapos, kilala mo lang din siya i-solve. Tapos, make it as a lesson na next time, do good, na mag-improve ka next time. Balalong ginaction ni Den nga marketing graduate si Miss Francine. Kay kabalogod siya sa niya sining pag-obrahon in kaso nga may mga trouble or negative feedback. Actually, ang negative feedback nag-help man nga mag-improve pagid ang imo sining negosyo. So, may dapat may asang acceptance sa action ni Den. Kag don't take it the wrong way, action din. Yes. May aramang ang iban nga, ang iban gusto ka lang guban, may nasuya sa imo, pero it lies on you kung paano mo action din i-handle Pero Francine, curiosity. Ano na ang mga napundar mo personally because of your business for 7 years now? For 7 years, actually, hindi, nag-critical. So, una-una, yung bakal ko, second hand siya nga car nga Nissan Sentra para sa pag-deliver. So, 16 years old ko to nakabakal na kana. Subong ng ginkuan ko balay akong parents para mag-let to give back. Madalas ang ginhatag nila sa akon, mag-effort sila sa akon for pila ka years.
Tapos, nagkuha mo ko sa brand new nga salakyan para additional man sa mga deliveries. Tapos, nagpakot ako na personal na insurance kahit kami ng mga online seller. So, self-employed kami. So, kilala namon insurance para to protect ourselves bala. Just in case ma-hospital ka or ano matabo sa imo. And lastly, ang na-proud ko kay tungod sa online selling ni napagamot ko si Papa sa iya nga angioplasty. So, amo na. Goosebumps ko action day, lo. Gapanindog akong playbo. Angioplasty, action day, ginmuno, yabag o lang, hindi na lahog-lahog. It's as a heart na mo, medyo pricey gina siya action day. Kag siya man from the car, hindi man lahog-lahog, makabakal ka car, bisan second hand action day, hindi mo nagalit dapat ikabing nga bisan. Ang car is car, action day, hindi na now for luxury, kundi need na siya. Tapos natagaan niya pabalay ang iya nga mga ginikanan, and nabuligan niya, kag kadami action day, kay ang ginahimo niya, ang napundar niya, or ROI na kung tawag, hindi lang para sa iya kaugalingon, but though halos kalabanan, nagkadto balik sa iya nga parents, action deal. Investment man action Eden, ining mga salakyan, kaya siningan na bakal or na procure, bangod, mangin part man sa gihapon sang business, mas mangin makapos ang delivery action Eden, kung mayroon ikaw sang private car nila para right at the doorstep sa imo siningan mga customer, or di man nila nga pag-deliver, at least hindi budlay, ang transportation na kumbaga action Eden. What else, Miss Francine, ang imo pagida handom or yara nalakip si mo sini nga bucket list nga luyag mo ma-achieve, Miss Francine? Hindi nga pandemic, doon nag-in akong goal. Ang first goal ko din is to prioritize my physical and mental health. Ang napaka-importante. Second, gusto ko mag-travel around the world. Ang mga ko before ko mag-time. So, amo na. Tapos, ika-third, simply, gusto ko man more business at gusto ko pag mag-innovate, mag-diversify. So, as an entrepreneur, bala, gag-grow imo business, gag-grow ka man as a person. Correct action na Eden. So amo na ni ang next naton supposedly nga pabangkot, where do you see yourself akagang imo nga business 5 years from now? Do amo na to action Eden ang iya sining sabat, no. So may mga plano nga more business pagid, no, si bandera abi nga aspeto, travel around the world, kag improvement man na kumbaga kay kun suno kay Miss Francine, do everyday no nag-grow ang isa ka businesswoman or businessman, everyday siya sini nga pagnegosyo. Pero Francine, since nag-graduate ka, wala kaya siling nagpa-employ kaya sa others? Amo lang ginidayon ang gintutukan mo after graduate? Yes, wala. Gusto ko giver. Gusto ko man-experience. Wala mag-work, mag-apply, obra, tama na. Wala. After graduate, hindi ko dahil shop. Among nag-hands-on ako sa business. Gipot ko ako na 100% na effort, tanan nga hard work ako nga business. By the way, action Eden, i-shout out lang anay from entrepreneur man, no? Business woman, si Miss Ruby Velasco Ore. Good morning, shout out lang please sa Bailosis family, sila ni Madam Nemia Justin May, Premitoy Solitario of Malaspinas Street, Barangay Villamonte. Good morning, Miss Ruby. Miss Ruby, good morning. Nami maning mga baligya ni Miss Ruby, no? Kung may time ka mo, visit niya lang ang timeline ni Miss Ruby Velasco Ore. Kay damo kamo dira malipay, especially mga branded pero baratohon nga mga items action Eden. Yes, correct in action deal. Tiyan mo naman sa una sa nagsige-sige gining pandemic action deal, no, nang damo na do halos kalabanan online sellers na wala na sa mga manugbakan manugbaligya na tanan. Francine, paano mo na paano man ang competition? Competition pa nagjutay manggid ang imo sini nga manugbakal o kung anong natabo ya sa imo nga business? I think exactly kasi ang competition kasi like and right ang online seller kailangan mo mag-come up ng strategy kung paano ka naman makabinake kung saka mag-stand out sila tanan. So, wala makuga down sa iba yung online seller, hindi mo kung ito-support pa lang sila kaya iba, syempre baguhan pa ang balak
amo na siya dapat kit ang suportahan na din dapat nga extra income mo. Give and take ang baga-action Eden, kung nakaangat-angat ka na, at least may mga may gina-feeling nga may mabuligan ka, nga same ka mo field, kag makitaan mo bala nga nag-improve man ang yasini nga negosyo. Yes, Francine, ano ang mga tips nga ginahatag mo, especially I believe may ara gid sa mga naga-PM sa imo nga nang ano ang ginhimo mo, ano ang himuon kuman abi para at least somehow mangin successful man ang business ko. Oo, ang mga usually, ang pamakot sa akin kung paano mag-start business. Ang mga ginagawa ko sila, mag-start ang business, gusto niya din na business. So, kita iba ng banila, makamula sa capital, makita tayo sa mag-come up ng capital. For example, you can use your skills, you can use your talent, for example, sa skills, kung sagad ka mag-drawing, pwede mo siya ibaligya online. Kung sagad, diba? Tapos kung sagad ka mag-arrange flowers, pa-arrange ka flowers, diba? How you can offer your services as well. Susubong mga delivery services, doon mo na ang patok subong. Tapos, ang next step is, kailangan mo maging consistent sa business mo nga hindi ka nag-start ka, tapos ma-stop ka naman. Tapos, nga wala, may nagbakal, ma-stop ka dahil hindi amo na. You have to post your business, post. Parang iban, kabalo, magbalang ka na negosyo ka, hindi nga, i-keep mo lang sa self mo. Yun, una karon makabalo, di ba, nga business ka. Amo ginadapat sa online selling na world bala. Kailangan mo maging consistent, bigla. I see. Sige. Dahil ang redaction Eden na kayo nagapatamyaw lang si Wiz Claur from Woodside, no? Barangay Alice, Bacolod City. Nagamonitor siya. Luis na siya. Di ba Wiz na siya, pero Luis na siya. The best ng mga host, Action Dale and Action Eden. Grabe ba? Oo. Sige, salamat gid kay Luis Claur. Action Eden, amo to, no? Consistency is the key sa online selling nga ginatawaga. Kagati, syempre, kung kaya may mga times ginaya mo nga feeling mo down ka, nga wala sa tao, may nag-appreciate sa mo sini nga gina-post, no? Araba lang 9 hours ago na, pero 1 lang ang like, 2 lang ang likes. Amo na action din, kasi bisan ako gani do may comfort inang nagabalig actually din para ma-feel bla nila nga may naga-support man actually din. Hag may mga time man nga may mga friends kita abi nga bag-uhan sa online selling. Syempre, bisan hindi naton kinahanglanon, nagabakal kita bangod that's our only way lang nga mapakita nga naga-support kita sa ilang nga negosyo. Yes, correct in Action Day. Last time to may mga balita special man si Action Dorel, kag ako man may mga nakita man ko nga it's a no-no kuno, like for example, kung ga business ka man tapos ang friend mo ga business, ara lang mangkuton mo kun diin niya na ginakuha ang iyang nga ginapangbaligya. Friends, paano mo na gina-deal or paano mo ginasabat ang mga nagapamangkot? Sina kay for example, Action Deal, kung networking bala, for example, nagakuha ko sa produkto ko kay Francine. For example, yatag isa kon 135 tapos ang selling price na is 150. So, kung dalok-dalok ko nga seller, pamangkoton ko siya kung diin pagid ang puno niya para mas barato, pero same ang baligya ko, so dako ang akon sini nga ginan siya. Paano mo na, friends, gina-handle nga mga questions? Actually, Mira, ginayaga pa makot sa ako na si Sino, yung mo supplier, kasi ito makibot, mga ko bala. Siyempre ako mismo, nangabudlay, maglamangita supplier, tapos sila, kapos na mamangkot. Kasi ginagala, bigla frankly nga ako, nangabudlay, di ko bilang kita supplier. Na kung gusto mo sa akon, ka na lang gaan ka lowest price per reseller, or basi mag-wholesale ka, doon mo nga. At least Action Dale, give and take. May ara man siya bala nga, ay sige, pwede man, no? Kaya may iba na to, Action Dale, mo nga gusto nila bala nga, do ga shortcut. Nga dasing sila mag-boom sa ilaman nga business. That's why nga ang iban, instead nga himuon nila inspiration, they make someone as their stepping stone para malabawan na Action Dale ang mga ano. So, balita espesyal na it's a no-no Action Dale. Yeah. Miss Ang Action Dale, nang golden rule, sa online selling na hindi ka gid mamakot kung sino supplier, balahaw. Ako, actually, personally, nakakita ko legit supplier 1 to 2 years from business ko na again, katanan, na shampoo, do naintuan ko, doon mo sa balahaw, tayo tanan, dapat mo hindi mag-yan. Hindi ka lang dapat magpahapos lang. Exactly.
Amo ang bali action Eden, no? Tanan magyan mo ginaya, madusbo ka ginaya, especially kung nagapanugod ka pa lang. Ang importante dira is kabalo ka magtindog, magbangon na, kag mag-move forward action na Eden. Yes, Action Dale. Tay sa liwat, mamangkot kami, Miss Francine, makahatag kasang mga tips, especially sa listeners naton subong, damo sa mga nagapamati, kag nagalantaw sa aton Facebook Live, especially mga young entrepreneurs, nga paminsar kung paano sila makabulig sa ila kagalingon, kay sa ila pamilya, through business or online selling. Ano ang mahatag mo sa ila nga mga tips? Ang hatag ko nga tip, amo na for me, pag ginahambal na be consistent dito sa inyo, ginahimo. Always put your heart in it. Distance pang long-term goal to na, you will become unstoppable, diba? Nang, ibutang mo, gibya, ilang 2 years, imo business, I'm telling you, mag-boom din siya. Kaya, tanan niya effort, tanan niya time sa business. Tapos, kung gusto mo mag-business, you should start okay. So, that's diba sa buong time ka pa, kaya sa una, sa mula pa ng pandemic, kung sako, gitatanan, kaya nagdita tayo. Tapos, there's no such thing as overnight success, tanan, gidya, mag-take some steps bala, is a process na maging successful ka. So, pakabula yan, tagyatanan. Last na lang action Eden na, Miss Francine, wala ka bala na deprive si mo sila nga teenage life, kaya mo nga mga edad usually naga-enjoy, party, YOLO, kag iban pa dira Miss Francine, kay ikaw 16 business na dayon. Ano na enjoy mo man ang imo sila nga teenage life? Actually, yes, part of it, na-enjoy ko man. Tapos na ako, maobra ka subong, tapos for kila years, ma-enjoy naman ako na kung hindi pa nga budlayan, di ba? So, wala ko na stress ako na teenage life, tapos mayroon ako social life, doon ginabalance ko lang sila Japon. Sige. Action Dale, gali wala labot sang clothing ya, kag sang cosmetics, do may ara kapag yun sang cakes, di ba la? Yes. Oo, imo man na. Yes, ang mga shirt. Balisin una ang dira lang na sila sa imo or paano kanina ka-come up sang cake business? Okay. So, pandemic so ako din mismo, hilig ko sa mga desserts, mamuna. Kung ako, naganda ko sa migo ko, why not? So, yung suwan kami din. So, nag-come up kami sa name, nag-brainstorm kami. So, bukod na sure na lang kung sa Ilonggo, ang sure means pala kaon, hanggang ko makot na ano sure how. Means pala kaon, ako lang mga Pilipino, pala kaon, yun tayo. Punta, seryoso, hindi siya sa mga dessert, wala. Hindi sa flavor. So, ang mga Pero actually, nakatilaw ko namit, gitya promise. Wala ko yaga, advertise. Pero based on experience man, kag ti nakakaon man kita, sang ginatawag nga cake bala, affordable lang man siya, kag namit man action deal. So, worthy kitya. Miss Francine, before kita mag-say goodbye sa aton sining pagpangalagad karon nga Sunday morning, basi may pasalamatan ka nga mga tawo nga nagbulig sa imo para malambot kun diin ka man sa sining nga matinion. Go ahead. Gusto ko lang magpa-thank you sa akong parents kasi very supportive sila sa akong tita nga sa New York. She's very supportive because na inay kami time zone. Ga-communicate kami para mag-collab sa mga ideas. Tapos gusto ko sa akong migo, very supportive man siya. Kasi tanan ko nga suki. From the very start ko nag-online selling as subong. Thank you so much. So, bago ko mga customers na nag-trust sa akon, thank you man. Kasi sa live selling ko, galiligad. Doon naka 3,000 views ko. Thank you, Gid. Amo lang na, thank you, Gid. Kay Action Eden, thank you man sa opportunity. Thank you man sa pag-invite. Yes. So, kay kanami Action Dale, kay ang kabalo naman kita, Tingog sa pamatan-on program is para mahatagan taman makakita ta sang guest nga maka-inspire man bala sa mga pamatan-on sa sininga tinion kag basi nagliko nagamay ilang mga landas mabalik action din. Correct action na Eden.
So, Miss Francine, salamat gid for sharing your story, business story with us subong nga Sunday morning. And kabay pa nga damo ka pa mabuligan nga mga young entrepreneur nga nagasugod pala Action Eden. Kay for sure sa ulihim, balik gina sa imo ang tanan nga mga blessings. Tagaan tagali Action Dale Chan si Miss Francine kung may ara pa sa mga nagapamati subong nga luyag magtan-aw sini sang imo nga mga products, diin nila pwede matan-aw ini. You can visit my Facebook page, Francine Collection PH, or you can go to main account ko, Francine Del Castillo lang. Kasi sa mga gusto mag-order dessert, available kami gali through Food Panda, i-search lang Nosher 6100. Or kung hindi, malabot sa location nyo, i-PM nyo lang ko kay pwede ta kapag-deliver through Maxim. Sige. Thank you so much, Francine Del Castillo. Halong kamo dira Del Castillo family and ikaw man Miss Francine. Thank you so much. Happy Sunday. Good morning. Tapos na. Alas 11:56 Action Radio Philippines Standard Time. Action Eden. Daw kakulang sa ang tiyempo nato na para hibaluon pagid ang online selling no nga kalibutan, ang online selling nga field kay subong amo ni subong ang in demand kumbaga no trending karon nga COVID-19 pandemic. Correct, good Action Deal. Pero bag-o kita magtapos sining programa naton, gusto ko lang may baluan Action Deal kung ano ang nahawiran mo sa mga madamo nga mga tips nga ginpanghambal man ani Miss Francine. Liwat-liwat Action Eden. Basta kaya liwat-liwat so dira kita sa consistency no. Nag-upod kita, nag-support kita sa mga local naton nga mga entrepreneurs, support local, tatak lokal, dapat suportahan ginam. No, even sa social media like mga small business, dapat suportahan gina Action ni Eden. Amo tama ko consistency nga post. Kung wala sang tawo nga naga-like, naga-share, sige lang no. Kay basi one day mag-click ang imo sining negosyo. Parehas man Action Eden sa vlogging nga ginatawagan. Correct. No? Basta misa ka tawo nga naga-watch sa imo sining vlog, sige halang. Sige halang kay sa ulihi basi pa lang Action Eden. Consistency and of course ang effort nga gina-pour in mo sa imo sining craft or field man. So dapat sige kag syempre update lang sang prayers kag nami nga mga ideas para sa ulihin mangin successful ka man. Tsakto gina Action Dale. Ang sa ako naman nga side Action Dale, ang hambal ni Miss Francine nga there's no such thing as overnight success. Hindi ka Action Dale maglaom nga subong nga aga mabaligya ka sang lumpia abi pagkagabi milyonaryo ka na. So hindi una siya dapat hindi mo pag-unahon isipon danay ang imo sini nga mga maginansya, kundi biskan dira ka na lang sa pagbalik sang imo kapital kag paano mo ma-improve ang imo sini nga mga kinahanglan pa i-improve sa field man Action Dale nga ginpili mo. Kay gapati ko nga tanan taya may nakalaan kumbaga sa aton Action Dale nga success nga ginhimo ang Ginoo para sa aton tagsa-tagsa niya ka mga kabataan Action Dale. That's why nga amo tong hambal mo balik namin yapon sa consistency. Dapat don't ever give up kung you put your whole heart ang imo tanan nga efforts dira. Someday mangin successful kayo. Kag kung mag-successful ka na ba si ikaw ang next guest namon sa aton sininga pangalagad Action Eden. So kabay pa nga may mga learnings ka mo nga nakuha sa today's episode sang Tingog sang Pamatan-on radio program. If you miss ang whole interview, kung bago lang ka muna kapamati, please visit Action Radio Bacolod Facebook page. Hag i-click nyo lang dira ang replay or pwede man sa YouTube channel natin Action Eden, ang Action Radio Bacolod. Yes, basi may makilala pagid kamo dira nga nagahatag man sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental nga mga pamatan-on. I-message nyo lang kami ni Action Dale sa amon man nga Facebook page. Pwede kid. For story suggestions, pwede man sa Facebook page man sang Action Radio Bacolod. So that's it for today, Action Eden. Salamat gid sa mga ka-action naton via Facebook Live kag sila sinitag sa mga panimalay nga nagapamati sa radyo sa pag-upod sa amon sa masobra isa ka oras nga pangalagan. Saliwat kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.